Bombo Business News. Nabawi sang Pilipinas ang posisyon sini bilang ikaduha nga pinakadako nga banana exporter. Inibangod sa supply improvements dala sang investment nga ginhimo sa mga industry players base sa data sang United Nations Food and Agriculture Organization. Naka-export ang Pilipinas sang halos 3 million metric tons sang fresh bananas sang tuig 2025 nga mas mataas sa 2.33 million metric tons na na-record sang tuig 2024. Ang 26% kapag taas sa shipments ang bastante na agud mabawi sang pungsod gikan sa Ecuador ang former status sa bilang second biggest banana exporter. Sang tuig 2023 nakuha sang Guatemala ang 6-year reign sang Pilipinas bilang rank number 2 matapos nag-us-os ini sa third rank matapos ang pagpanghangkat sa produksyon kaangay sa mga peste kag hindi manami nga tiempo. Sang tuig 2024, ang Pilipinas nagpabilin bilang third largest banana exporter sa kalibutan. Suno sa Food and Agriculture Organization ang pagtimbuok sang banana supply sang tuig 2025 ang resulta sang production recovery gikan sa mga damages sang nagliligad nga mga tinuig. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon na Pebrero 4. Magabalik liwat ang transaksyon na subong nga adlaw Pebrero 5. Para sa aton nga reference rate 58 pesos and 97 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 53 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 37 centavos ang baylo naman sa isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 70 centavos ang baylo sang isa ka Saudi riyal, kag 69 pesos and 58 centavos ang baylo sang isa ka euro.